Mayong hapon, yaring nagapanguna nga balita. Alkalde, gindayaw ang dedikasyon sang vaccination team kag vaccinators sa aktibo nga pagpatigayon sang vaccination rollout sa syudad sang Iloilo. Gindayaw sang alkalde ang kapisan kag dedikasyon sa mga vaccinators sa lokal nga panguluhan. Inibangod sa tinutuyo nga mahagan-hagan ang pagsaka sang COVID-19 cases sa syudad sang Iloilo. Sa pinakauli nga datos sang Iloilo City Epidemiology and Surveillance Unit, kahapon nga adlaw Enero 26, nagdangat na sa 331 ang palibag-o nga kaso. Yara naman sa 35.8% ang positivity rate sang syudad. Samtang, nagapadayo naman ang aktibo nga vaccination rollout sa syudad sang Iloilo. Bukas ang pila ka mga mega-vac sites kag district health centers agod mag-akomodar sang walk-in kag pre-registration. Base sa pinakauli nga datos sang Iloilo Vax Team, naka-record sang 1,478 ka mga individual nga nabakunahan na sa kahapon nga adlaw. 202 sa mga iniyong nakabato na sang first dose, samtang 462 naman ang fully vaccinated na. 214 naman ang mga pamatanon nga nagaedad 12 to 17. Angot diri ginaengganyo man sang Center for Disease Control o kon CDC ang pagpabakuna sang booster shots para sa mga pamatanon nga nagaedad 12 pataas. Ini sa tinutuyo nga maproteheran ng ila kaugalingon kag mas mapabaskog pa ang ila immune system batok sa pamahog nga dala sang COVID-19 virus. Ang iban nga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Level Up Patrol. Ako si Dane Raffles.